Sir Napoleon Saron, ang presidente sang BIFA. Sir Napoleon, good afternoon, Section John Liwat. Mayo nga po kita action dyan. Yes sir, thank you so much. Gid wala ta nakadigin pabalik anay kay kabalog ko medyo mabulbud lang sitwasyon taas di nga daan. Tamba ko tawag lang ta no, pero anyway gusto ta lang ka constant statement. The mayor is really very much committed to process recall ang mga IDs, and you really have to process. Pero ang processing is ara sa BPLO or ara sa sir sa mga malls kay iban pa do man nga posible. Pero may suggestion man si Councilor Celia Flor nga base kung pwede makakandak satellite makadto sa mga per barangay. Ano ding inyo sir nga take at the final moment nga anong appeal naton sa LGU wala sir regarding sa diri? Actually, pareho sa akong ginambasan nga bigat. Ang pag-recall sang ID kag sa pag-process para sa bagong ID with the QR code, why na mo na siya ginapamalabagan. Now, ang suggestion karon ni Councilor Celia Flor, kung nakonsulta lang kami tanda isang mas temprano, isa na siya sa mga suggestions na amon tani i-hatag sa aton alkalde. Manami ina nga suggestion ni Councilor Flor, kay actually dako sila ang mabulig sa mga PWDs, most especially kung ara ka sa mga layo-layo bala nga lugar, para sa limbawa sa Kalangilan, Granada, Sumag, Punta Taytay, no? Handumanan. Kung imo dalon dira mismo sa Pumuluyo ang serbisyo, siguro amo na siguro ang pinakanami na pamaagi na mabatyagan sa Pumuluyo kung paano ang gobyerno nagaserbisyo sa maayo sa mga katauhan. Diba? Ina nga suggestion ni Councilor Flor, although masiling naton a little bit late na, pero pwede pa lang sa Quiapon kung i-anuhon sa atong alkalde, pamatian niya. Oo. Sir, pero actually, ang suggestion was only magkadto lang sa mga rural area. Hindi ba medyo mga malayo-layo? Pero accordingly, kung di man lang kuno sa lapit, doon mo gigyapon ang pag-process ni sir? Masiling ko lang da, kung ano makapaayo para sa amon ng mga miyembro, that is very, very much welcome. Pero pwede man subong sir no makapangayo gyapon sa ang mga PWD sa temporary certificate halindra sa inyo office gali no sa PDAW sa Old City Hall. Amula gidya ang ako nya hindi daw yunan. Kay the mere fact by common sense ang liwaton ko nga nagbutang ka sa deadline pagkatapos nga matag ka naman extension for the certification na wala na lang nimo in piho-piho bala na mahatag ka limbawa sa 3 ka bulan, 4 ka bulan, or the most is, suggest ko gani, imuha na lang na blast tablet yun pala. Kaya na-sure all na ya na kami mismo, ng mga leader, sang tagsa-tagsa naman ka mga asosasyon, mabulig kami gani sa kampanya mo, na kung mahimo pala mapadasik pag ka antis mag-June, imuha namon. Pero kung maabon na yung plastada double due party ganina, kaya di madina ka na nag-deadline ka sa February 29. Ang mga business establishments, dasig pa sa alas 4. No? Tapos, pag naalang-alang kasi imong pag-process, makadto ka na naman tuliwat. Sa subong bala action dyan, sa tutuod lang, perti na nga uol ang nahimo sa mga PWDs. Why labot sa ila problema sa Pangino, ang kwarta pagidya, kaya nga, papliti-pliti, bala, kadto ka sa City Hall, kadto ka sa City Health, kadto ka sa SM, kadto ka sa Yala. Kasi mayo lang ako makagiho ka. Kasi kung mapareho sa amon, bulag, mga special child, siyempre may mga upod kami, nagdubli ng gasto. While labot nila nagdubli ng gasto, paano nakaroon ka ng imo, karoon nga upod, halimbawa, may ubrama na sa? Kasi wala ka sa ibang nasaligan, ang imo lang halimbawa utod. Ang imo bata nga nagaubraman, imagine ka na ma-absent sa obra kay para lang i-assist ang isa ka PWD. So amo na sa February 12 to 29 pala na. May kinalain na bala kung magsiling ka nga matag extension? Wala. Pareho lang yapon. Ito wala sing kuwari ulang sa common sense.
Pero until mo na lagi sa eksakto nga pa nga time period. Pasal parang nasa. Until today, sir, no, as a broadcast time, wala pa gid sang abi coordination or ayo nga maka-communicate sa inyo grupo ang LGU? Pertaining to sa executive, wala. Pero sa legislative, I don't know, kaya nag-communicate ko to. Kagina, nakaistorya na kami ni Vice Mayor Elcid. Okay, kay Vice Mayor Elcid. And I hope and I believe, no, nga aktuhan ginagalaw ni Vice Mayor Elcid Familiar. We'll give you or we'll ask for an update na lang, sir, in the future kung bala may mga development inyo nga ginaayo nga ginaistorya dala sa sangguniang panglungsod. Sir Napoleon, thank you so much, Gid. Madamo, gid salamat, action dyan. Kabay pa nga sa mga palabuton ng mga inadlaw sa mga programa namon. Accommodate niyo kami daliwat sa inyong stasyon. Yes, sir. Always welcome. Thank you, Gid. Thank you, Gid. Okay. Action Reports, Afternoon Edition. Si Sir Napoleon Saron, ang presidente ng Beef pa mga kaaksyon ang grupo sa PWD. Si Sir Napoleon, blind, bulag ini siya, no?